Sa number 6, isa ka rider ang pilason matapos ginhaboy sang botelya kag bato samtang nagapadalagan sa motorcycle o kung motorsiklo sa may highway sa banwasang Ibi, Magalona. Sa social media post ang rider nga si Rolin Aligarbes iyagin paandaman ang mga nagalabay ilabi na sa kagabihon kag kaagaon sa area antes sang Bangga Alakaygan, banwasang Ibi, Magalona matapos siya nga napilas tungod ni igo sang mga botelya kag bato. Suno kay Aligarbes, Huwebes ang gabi, nagabiyahe siya sa dalan circumferential papauli halin sa Bacolod City. Sang may mga tawo nga nagpang-tripping paagi sa paghaboy sang botelya kag bato. May nagbalabag nga dako nga bato sa tunga sang dalan antes siya ginhaboy. Nagpasalamat si Aligarbes nga wala siya maigo sa ulo tungod naka-helmet siya. Apang nakaangkon siya sa mga pilas sa abaga. Gisiling ni Police Captain Giancarlo Mania, hepe sang Ibi, Magalona PNP, samtang ginahulat nila ang complainant nga magpa-record, ila ginapandaman ang insidente kag kung ginapadalman na nila ang insidente kag naghahimo na sang tikang agud balikawan ang kasubong nga hitabo. Nakipag-coordinate po kami sa mga barangay officials na mag-focus ang mga barangay tanod, yung mga BPATs po na nag-duty, nagro-rubing sa gabi. Meron na rin po kami dating mga nakuwang ilang reklamo na may nagkakarera doon. Then pag rumisponde po ang ating kapulisan is nakaalis na rin po, nakatakbo na rin yung mga pailan-ilan na nare-reklamo doon, kaya medyo malayo po talaga dito. Kaya yun po ang hiningi kong tulong talaga sa mga kay chairman do, kay Kapitan Bot, sa mga tanod na sana makatulong namin silang manuway po ng mga kabataan doon. At katulad po na to, may bagong report sa amin na may insidente na ng bote po.